Nagnubo sa 62% ang supply sang baboy sa probinsya sang Iloilo suno sa Iloilo Provincial Veterinary Office. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Dr. Darrell Tabuada, head sang Provincial Veterinary Office, ginpahayag sini nga apektado ang supply sang baboy bangod sa African swine fever rason nga nagnubo sa 62% o kun 173,000 ka ulo ang nadula sa swine inventory sa probinsya sa sulod sang 8 ka bulan. Apisar may pagnubo sa inventory, nagpasalig man si Tabuada nga bastante sa gihapon ang supply sang karne sang baboy sa probinsya sang Iloilo. Naibaluan nga nagdangat na karon sa 25 katanan ka banwang apektado sang ASF sa probinsya sang Iloilo. Kagini si Kabanderang Jenny Kauyunan, nagabandera sang matutud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang Pure C, ang alkaline base nga vitamin C, hindi acidic, marami sa immune system. Ang Pure C, ang marami kombinaron sa DTX 500 capsule.